Apang ginasiling ko sa inyo, higugmaa ang inyo kaaway. Ayuhi ang nagadumot sa imo. Pakamaayuha ang nagapakalain. Pangamuyuhi ang nagapasipala. Kung tampaon ang imo guya, itaya pa ang isa kapisngi. Kung kuhaon ang imo kunop, ihatag pa ang imo bayo. Hatagi ang nagapangayo. Kung kuhaon ang imo butang, hindi pagbawi ah. Himua sa iban, ang luyag mo himuon sa imo.